Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Kaso nga murder ginpasaka batok sa 14 tanan ka mga persona nga nagalakip sa mga opisyal sang Moises Padilla kag anay mga opisyal sang Banwa gindismiss sang korte. Ginapasalamatan kag ginakalipay ni Moises Padilla Vice Mayor Adrian Villaflor ang pagdismiss sang korte sang kaso nga murder batok sa iya kag 13 ka iban pa. Sa desisyon nga gipapanaog ni Gihungan Regional Trial Court Acting Presiding Judge Maria Ana Priscilla Pareha, gidismiss ang kaso ng murder may kang tanan sa kamatayon ni Moises Padilla Councilor Jolomar Hilario bangod sang lack of interest sang tagreklamo nga magpadayon sang kaso. Si Hilario ang ginpatay sa mga armado sa iya nga balay sa inulingan sa Moises Padilla sang March 2019. Ang Leonardo Panaligan Command sa rebelding New People's Army ang nag-ako sang responsibilidad sa pagpatay kay Hilario. Ilagin siling nga si Hilario ang asset sang militar. Sa order ni Judge Pareha, iyagin siling nga may kaangtanan sa constitutional guarantee ang kinamatarong sang akusado para sa isa ka speedy trial kag malikawan pa nga ang delay sa paghatag sang ustisya, ang motion to dismiss sang defense ang gin-grant. Nakasaad man nga ang defense ang makapila na ka move sa dismissal sang kaso bangod sang kakulang sang interes sa bahin sang complainant nga mismo ang anak sang biktima nga si Leo Francis Hilario kasubong man sa mga private prosecutor. Nalakip sa ginmando nga dismissal sang murder case nga na-file batok sa anay Isabela Mayor Joselito Malabor, Moises Padilla Councilor Vincent Brian Garcia, anay Konsehal Jimmy Don Plaza, kag Morito Flores, anay Barangay Captain Jonathan Villaflor kag Feliza Villaflor, sunod sa kay ni Jose Max Ortiz. Dugang pa niya, nalakip man sa na-dismiss sa kaso sanday Ruel Sarillo, Jason Abria, Raymond Gabitanan, Richard Sarillo, Armando Cordero, Ami Luxin kag Jomer Pablo. Salamat kita sa Ginoo di pagi kami na dismiss na ng kaso kag napamatod-agi dyan mga inusinti kami ang tabuhi kay tolya nasinti mo kami. Oo, kayo na una ma'am ang sa apon gin-file do 5 counts of murder mo. Versus sa imo. Oo, sa amon sa ang isa ng saka mo nang kay former SP Jolomar Hilario. So, labig naman ang hearing. Di una, pasalamat kami sa among bugado siya rin na nag-follow up. Dito wala naman git interest ang complainant. So, tatlo na ka-hearing balik-balik na mo. So, ako na salamat kami, dismiss si judge ang among kaso.